ginkumpirmar ni Department of Interior Local Government Secretary John Remulla nga gin-survey anay ni Undersecretary Department of Public Works and Highways Catalina Cabral ang pil-as sa Tuba, Benguet antes ni nagdesisyon nga tapuson ang kabuhi. Suno kay Remulla ang pag-survey ni Cabral sa lugar ang nagapatimaan nga seryoso ini nga utason ang kabuhi sa mga adlaw. Base sa investigasyon, naghingi si Cabral sa iya driver nga magpundo anay sa lugar antes sila magpadayon sa ilang kadtuan sa Baguio City. Sunod sa iya driver nga pasaka pa lang sila sa nasabit nga lugar sa naghambal si Cabral nga marakat ini mismo sa kilid sang pil-as. Nagagwa man sa investigasyon nga nakitaan pa mga inisang pulis kag ginhambalan nga hindi pwede magpark sa mga area gani nagdiretso na lang sila sa hotel. Suno pa sa Tiglikom nga nagbalik si Cabral sa lugar kag ginpili na lang sini ang lokasyon kung sa din ginsiguro sini nga mangin fatal ang pagtupa sini bagod may kataason ini nga 30 metros ang pil-as o kung kangay isang isa ka pulo ka panalgan nga building. Nabaluan nga nag-resign si Cabral sa ahensya sang Setyembre kasunod sa investigasyon sa lapnagon nga anomalya sa flood control projects. Ginibitahan man si Cabral sa Independent Commission for Infrastructure kon ICI bilang isa kanay DPWH Undersecretary para sa planning kag bilang resource person sa ginapanigan nga investigasyon sa mga ghost kag substandard flood control projects. Nagagwa naman sa autopsy report nga wala sang senyales sa foul play, wala man sang senyales nga ginkuga ini kag wala man sang gunshot wounds kag ring knife wounds. Ginapakita man sa autopsy nga ang impact sang pagkahulog galing sa mataas nga lugar ang gintunaan sang kamatayon ni Cabral.